Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 5 na bulan sang Setyembre tuig 2020. 111 ka adlaw na lang ang nabilin. Pasko na naman, 118 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, street level target dakop sa bypass operation sang Silay PNP. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga kumpirmado sang PNP ang pagkapatay ni Osami City Councilor Ricardo Ardot Paruhinog. Si Paruhinog nasapuan patay sa sulod sa iya bilangguan sa Osamis Police Station. Ginmando na ni PNP Chief General Camilo Casculan ang investigasyon sa natabo. Si Ardot ang utod sa napatay nga si Osamis City Mayor Rinaldo Paruhinog Sr. Ginmanduan ni Casculan si Police Regional Office 10 Police Brigadier General Rolando Anduyan nga gilayon man ipaidalom sa restrictive custody ang Osami City Police Chief kag tanan nga panggabihan nga kapulisan nga naka-duty sa police station. Ini isa naman ini kadako nga palamang kutanon, ano ang natabo, sino ang nagpatay, mga pareho niya nga bilanggo o kon mga katapo sang kapulisan. Ini isa naman kadako nga questionable kag posible ini papanauga naman investigasyon sang Commission on Human Rights. Kabay pa nga hindi siya biktima naman pareho sang iban nga ginpamatay sa sulod mismo sang bilangguan nga ginsulod sa tion sang kagabihon kag kaagahon kag hungod nga ginpatay. Ano gidayhan ang kabangdanan sa iya kamatayon? Ang investigasyon hulaton naton kag magwa sa investigasyon sigurado kung ano ang nangin kabangdanan sa pagpatay sini kay Councilor Ricardo Ardot Paruhinog mismo sa sulod sang Osamis Police Station. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Sa aton mga kauturan, morning, kamusta ang aton mga plantador sa panahon sang pandemya? Ang krisis pangkalibutano na. Subong, masyado kabudlay sa pagpangabuhi bisan ang mga plantador, gamay kag dalag ko nagapanghakroy man. Bangod, masyado kapigado sang patubas sang ila sini nga pananom sang tubo. Ariho, base
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos sa mga ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Isang banwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na morning. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang probinsya sa Negros Occidental? Kamusta ang aton mga kauturan preparado na para buwas? Ang pila naton ka mga dalanon, ang mga salakyan di pasahero, tricycle, e-bike, kag iban pa. Sa mga merkado, kamusta man ang aton sini mga negosyante alin sa isda, karne, manok, kag iban pa. Aber, samtang ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong nila sa aton ang sitwasyon sang syudad karon nga kagahon Sabado. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Subong nga kagahon ang patrol still nagalampiong sa dalan sang Lacson. Sa sininga kagahon masyado katawhay sang dalanon sang syudad. Action Fred. Pipilagid lamang ka mga salakyan di pasahe ang nagabiyahe sa sininga kagahon. Samtang ang iban, of course, ang mga tricycles, ang nagabiyahe naman, amat-amat naman sa pagbiyahe, sininga kagahon. Action Fred. Ang kalabanan lang ugali nato nakita ng mga nagabiyahe, ang iyasang mga tricycles. Nga kung kaysa pwesto pa sa kilid sang dalan sa sininga kagahon. At the same time, ang salakyan di pasahe, of course, kapamik up pero pipila-pigil lamang, no? Ka mga pasahero dulong dito sa tagsa ka mga merkado. While ang mga taxis, gihapon Action Fred sa kilid sa panghigaron, ang iban na labayan natin kagina sa may atubang balasang Riverside, sa may kilid sang dalan, gahulat sa mga pasahero. While ang iban araman sa kilid sang regional hospital, while ang iban araman sa mga sa Action Fred sa mga gasolinahan, sa kilid sang gasolinahan, nga nagahulat man sa mga pasahero. Kaya wala naman lugay na kitantaman ang mga kapulisan sa Idaloman. Sa police station number 4 nagalampiong sa siling kaagahon. Of course, violators sa gihapon Action Fred. Makon mo na yung sa station number 4, isa ang may legal nga pangidaron, tatlo diri nga nagaladakpan purong mga minor di edad. Pamuniyang pasaway, well sa station number 2 nalabayan taman to kagina, 5 ang nagkaladakpan. Sa 5 Action Fred, isa diri babae na dakpan manara sila sa kilid sa dala, no? Tayo malinga pila ka mga observations. Bukas na Action Fred, ang tagsa ka mga merkado, partikular ang Burgos kag Libertad Public Market, no? Sa sininga kagahon. Diin ang pila ka mga sitwasyon man sa Libertad Public Market, of course ang iba nagapamalaklo na, pero mayo lang direction Fred kay naga-observe gid sa pagsuksok sa face mask. May ara man diri nga nagasuksok man sang face shield na importante para dungan lang gid face mask kag face shield dapat iunay na lang gid siguro. Kaling kiti sa mga merkado may ara man nagasuksok Action Fred talang face mask sa sininga kagahon like Burgos kagina ara darang daman nagahula sa mga tricycles gahulat man sa mga pasahero Manila ngay gadulong sa tagsa ka mga merkado Action Fred pasulod pagwa manabi sa ila sini sa syudad sa Bacolod. May ara man kay ang kalabanan kagina sa may Libertad may ara tatagagwa bala nga nagabakal man sang ila sini nga mga paninda.
action na Fred ang by the way remind talang gali by the way buwas nga adlaw ang unang adlaw ti buwas siya September 6 unang adlaw sang pag-usar sang HQP no o home quarantine pass buwas na ina nga adlaw taos na kuan pa ni action Fred na timingan pang every Sunday kunti every Sunday lockdown ti Sunday lockdown pag-election Fred no especially mga major markets ang sarado particular ang Burgos, Libertad kagang Central Market ang every Sunday gina-disinfect ina kay amaling kasami nga ginibistaan sa aton sining nga mga kauturan ti preparar gid no preparar man ang ila sining nga home quarantine pass no and istorya man kami kahagila ni Taba Julinggo siling niya kahapon masyado sila kasako sa downtown area sa pagpatuman balaksyon Fred sang no face mask kag social distancing ti kahapon may mga ginpang reprimand sila samtang nga iban may ara man action Fred nga nagbayad man sang 200 pesos bilang violation while ang iban dulong man sa ibang nga barangay ang kalabanan nila kag concentration nila kahapon ni Taba Julinggo ang area naman action Fred sa downtown din dito ang kasami nga nakita nila nga ginpang reprimand kay yung iban wala man kuno kabalo baw wala sila kabalo nga sa galugay na action Fred sa syudad sa Bacolod nga ginapatuman nining no face mask kag social distancing. So for action Fred, umaling pila ka mga observations ang patrol. Ang observations ang patrol ang ginadulong sa inyo sa patrol. With action na likiraw ang ka-aksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na. Sa kadugay na nga panawagan na may mga korpyo kita, may ara agyapon nagakadakpan. Ambot silingon may ara agid tig-aulo, may ara agid ritubado. Amo na ginasiling naton kabudlay disiplinahon sang aton mga kauturan. Labi na gid kon wala sang kooperasyon bala ti mga minor ni edad responsable pa na sa ginikanan. Ang ginikanan amo ang dapat maghatag sang husto nga pagpatuman sa kun anuman nga mga pagsulundan. Labi na gid ang mga ordinansa sa siyudad sa Bacolod. Kung magpadayon samtang istrikto kita sa pagpatuman, no face mask, no face shield, kung social distancing, kagula sa nagatuman, may ritubado gyapon, tiya mo na ang kabangdanan kung kaisa, nga nagasaka pagid ang COVID-19. Abi, tumanon talang ni, para tanan kita makabinipisyo man, kung wala na sang malatnan virus, ang tanan-tanan ko ni enjoy man kung magbalik kita sa kinandan nga pagpangabuhi. Baw, kabudlay sang aton pangginawi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 5, Sabado subong, pero abierto ang live extension
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila Action Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Oy, sigurado
natapos na panagtag o dyutay na lang ang wala mahatagan sang home quarantine pass sa 61 ka barangay diri sa siyudad sa Bacolod. Buwas Domingo, ikasana ang ad kag even scheme. Buwas man, ibutang ang mga check-up point sa palibot sang siyudad sa Bacolod. Buwas man, sirhan ang dalagko nga mga merkado sa Bacolod, Libertad Burgos Central Market. Tikon may kulang-kulang pa sa puluyan para Domingo buwas, bakal na subong, no? Para buwas lang. Kahit Lunes, abierto naman ang mga merkado. Domingo lang, no? Nga sira ang dagko nga mga merkado sa Bacolod. Hindi magkalipata kung magwa siguruhan ninyo nakasoksok sang face mask kag face shield. Kag may nagakaigo nga dokumento nga nagapamatuod nga exempted kamo sa ginapatuman nga ordinansa sang syudad sang Bacolod. Ang tanan ginahimo na sang aton mga opisyal sang syudad kag probinsya para lang mapahagan-hagan, para lang basi pa man lang mauntat na ang virus ining makakululba, hindi makita manuglipot nga kagawo. Di kon tumanon ta ini, kung hindi kita mangin ritubado kag hindi sa lawayon, basi pa man lang. Ang ginahandom sang tanan, malabot manaton. Of course, hindi magkalipat, tangla, permi sa langit, magpangamuyo, kay basi pa lang nga siya lang ang makapapasining pamalatian. So, extra nga pagalong kag ginapangabay naton kung ano ang ginamando, kung ano ang ginapatuman, tumanon ta. Hindi mangin matigang ulo, hindi agad lagaw para hindi matapikan sang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:08. Mabalik kami. Dugang nga balita, dugang nga isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang
gihapon. Padayon action radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Oy, kapi-kapi na kamuda. Dr. Alfred. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kamusta ang aton mga mangunguma sa panahon sang pandemic subong? Ang krisis pangkalibutanon, mabudlay ang pagpangabuhi. Labi na kon wala kamo sinuptan kag sa mga mangunguma nga naka-eksperyensya sang manubo nga patubas. Ari ho basi makabulig ini sa inyo, gamit kamo Unique Complete Fertilizer bangod ginapataas ini ang inyo patubas. Paano? Gamit kamo sa 2 ka bag sa Unique Complete Fertilizer sa first dose kada ektarya
Opdi lang sa isa ka bag sang urea, dipi garantisado dugay madula ang pagkalagtom sang daon sang umay. I-follow up ninyo second dose sang duha ka unit complete fertilizer kag isa ka sulfato nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Tungod ang unique, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potas para patinggas, sulfur, magnesium kag calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ang unique complete fertilizer mabaka Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kahapon nagamonitor kita si Gobernador Lacson na nagpaidalo man sa self-isolation. Bangod, may isa kuno utility worker nga nagpositibo man sa COVID-19 nga na-assign sa opisina sang gobernador. Na may gimano, kinanglan ko mag-amusin niya, bisan wala ka close contact, gid, dapat i-isolate mo, gid, ang imo kaugalingon. Amo man na ang ginhimo ni Councilor Israel Salanga, gin-isolate yaman ang iya kaugalingon. Pagkatapos, mag-paswab test, gid, agod mabalaan ang resulta. Kay isang Setyembre 1, kuno, ginpapauli ini, ang utility worker matapos naglain na pamatyag, kagilayon ginpaidalom sa swab test. Ay, ho, kinanglan, contact tracing naman, ang tanan-tanan, nga ginpalapitan sining utility worker, kay gadulong ini siya mo, sa mga papilis, dokumento, sa nagkalain-lain nga opisina, dira sa Kapitolyo. That's why nga, gin-isolate man, ang ila kaugalingon sang 20 ka staff sang opisina sang gobernador. Dapat gid kayo kabudlay na. So hindi lahog-lahog amak mo kon malatnan kay mo ka coronavirus gani. Sus kabudlay. I-isolate mo, hindi gani. I-quarantina ka, hindi gani ma-hospital ka. Wala pa sigurado kung matabo sa imo. May lang kung makarecover ka. Ang iba niya wala gid makarecover. Labi na gid kung may kinabatsyag kang balatihan, ang iban kadayunan na lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
panalangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Agapasang banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mayo nga panugyan ha, kung may kapan kamo nga bukol nga nagatubo sa lawas abyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Bawa kadako-dako na sa jackpot. 334,815,352. Resulta in any order. 26, 46, 4, 48, 8, 44. Ba, laban 4 ba? Resulta sang 658, 26, 46, 4,
48, 8 kag 44. Sa ilo kita 645 ang jackpot 22 milyones 160,366. Kombinasyon in any order 44, 14, 4, 40, 25, 27. Resulta sang 645, 44, 14, 4, 40, 25, kag 27. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:27 na. Mabalik kami. Dugang nga mga balita kag isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan.
Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Ari na, problema ng gobyerno. Porte nga problema. Sa sorbe nga ginpatigayon, milyon ang nawad-an trabaho. Linibo-libo ka mga establishmento komersyal ang nagsira. Permanente. May ara temporaryo. Kagula pa kasiguruhan kon magbalik pa negosyo. Ang ginatudlo nga rason bangod la sining COVID-19, istrikto nga pagpatuman sang gobyerno, kag ang iba nagkalaputo ang gagmay nga mga negosyante wala na tsansa nga maka-recover. Ang ginimo sang gobyerno, medyo band-aid solution, special amelioration program. Pero to hindi ini makatabang sa kapigaduhon kag kaimulon sa nawad-an trabaho nga mga pumuluyo diri sa pungsod Pilipinas. Di ang aton gobyerno, amo kuntani ang nagapangita sang paagi para masuportahan ang aton sini mga negosyante, anawad-an trabaho, amo ini silang ila obligasyon na ginbutang sila, kaginbutar sila sang pumuluyo para nga magbulig sa pumuluyo agod matagaan sa nagakaigo nga trabaho, masuportahan ang mga negosyo agod mangin balanse bala. Ti karon ya laban sira milyon ang nawad-an trabaho, amo ini ang dako nga problema sa gobyerno. Ting ibanda nga mga opisyal na to, tawag lang sitwasyon nila, nagagad eksibisyon, imbes nga magbulig sa mga trabahante, pinakakasan pa trabahong iban, klasik nga himplos ng IBCB, no? Mga 11,000 ang nawad-an trabaho, ti gobyerno ka, dapat pakitaan mo trabaho ang pumuluyo nga taga pungsod Pilipinas. Ang ginimo ay sang 70 ka mga mamalida, kinakasan nila ya. Sang trabaho ang 11,000 sobra ka mga trabahante sang among television network. Timbis kung tani nga silang magbulig, sila pa ang nagpagutom sa mga 11,000 ka mga pamilya. Ari na problema na. Bangod, minilyon na ang apektado. Kag ginatos kung hindi linibo-libo ka mga negosyante ang nagsira sang ila negosyo. Kung paano ini makarecover, kung paano mapangitaan trabaho, kung paano mabuhi, nga hindi magutman ang Pinoy, amo ina karon ang ginaatubang nga problema sang aton gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan at mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sansan ano nga kaintangan responsable nga pagbalita kagdahil nga ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may daya pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46 na. Diri kita street level target dakop sa buy-bust operation sang silay PNP. Report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred padayon man karon ang dakpanay sang illegal nga droga dakop ining ginatawag nga street level target o SLT dira sa Purok Gomez Barangay 2 sa siyudad sang Silay. Ang suspitsado ginkilala sa kay Roderick Chavez 38 anyos taga Purok Paghidait ini siya Barangay Mambulaca sa man nga siyudad sa pagpanguna mismo ni Police Major Role Pondevilla
hepe sang silay PNP. Tigayon nga nadakop ining suspitsado kag nakonpiskar siya puder ang kapin sa 47,600 pesos nga balor sang ginapatihan Shabu. 3,500 pesos nga buy bust money kag may kwarta pa ining proceed nga 20 pesos action na Fred. Ang suspitsado karon yara na nahunong sa custodial facility sang silay PNP kag ang tanan nga mga items nga nakuha sa ipaidalom ini sa laboratory test action na Fred. Kaso naman sa idalom sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mahimo atubangon sang sospetsado. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na Evergreen Herbal Capsule. Amo ning gamitan ninyo.
pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Kung kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, 35 tanan ang mga curfew violators, anom ang wala nagsuksok sang face mask, samtang 3 man ang nagkaladakpan sa bypass operation kagabi sa Station 1 Action Fred. Amuning may pinakabadamo nga nagkaladakpan sa curfew nga nagdangat sa siyam ka mga curfew violators. Isa diri ang wala nagsuksok sang face mask. Samtang ang police station number 7, 7 man ang nakaladakpan, and the rest of it, Action Fred, medyo gagmay kagjutay gid lamang, no? Now, sa station number 2, arestado ining duha ka illegal drug pusher sa bypass operation sa mga kapulisan. Mga alas 9 antak na kagabi sa Purok Sigay, Barangay 2, diri sa Bacolod. Resulta sa pagkadakop diri kay Noel de Divas, 21 anyos, kag Mark Patrick Tingson, 33 anyos, lunsay nagapuyo sa Purok Sigay, Barangay 2. Sunod diri kay Police Captain Leo Estupa, duha Action Fred ang akto nga nagbaligya sang illegal nga droga sa diin lima diri ka mga plastic sachet sang suspected Cebu ang na-recover pagid batok sa mga suspect. Initanan may bili 6,800 pesos. Samtang sa station number 10, arestado man ining duha ka mga lalaki matapos nagbaligya man sang suspected Cebu. Alas 10 antak na kagabi sa Barangay Handumanan. Ang suspect diri kilala kay Zaldi Logroño alias Elmer Reyes, 22 anyos, nagapuyo sa Phase 6B, Barangay Handumanan, diri siyudad sa Bacolod. Din sunod diri kay Police Major Roel Culanag, ining suspect Action Fred ang nagbaligya man sa suspected Cebu. Sa isa ka police din na recover pagid diri ang 3 ka plastic sachet sang suspected Cebu. Amuning balita kag report sang patrol ini ginadulong sa inyo sang Mighty. Basta sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59 na. Standby sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,